Ginpaulanan sang buyayaw ni United States President Donald Trump ang Iran samtang nga nagapaandam nga dalon sini ang impyerno sa mga pungsod kung hindi paghihapon pagbuksan ang Strait of Hormuz. Sa iya post, naghatag si Trump sang latid kag nagsiling nga ang Martes amo ang balantayan nga adlaw sa Iran nga gintawag sini nga Power Plant Day kag Bridge Day. Lunes ang kagahon pa lang subong oras dito sa Iran. Suno kay Trump, dapat nga buksan na ang Strait of Hormuz. Gintawag man sini nga mga buang-buang o kon crazy bastards ang Iran kag nagpalagas pa sang pamahog nga magapuyo sila sa impyerno. Nagdugang pa ini sang Praise be to Allah. Natalana pa nga magpagawa sa dugang statement sa Trump sa news conference sa Oval Office sa Lunes sang aga oras dito sa Washington. Abril 4 sang gabi sang nagsiling si Trump nga 48 ka oras lang ang iya ihatag sa Iran bangod kun hindi makit-an gid nila kung ano ang impyerno. Nagsabat naman ang Iran kag gintawag nga helpless kag stupid ang pahayag na Trump nga daw kaangay suno sa ila nga ginakulbaan na ini.